sang RT-PCR test sa Uswag Molecular Laboratory panubuan. Kag swab test libre para sa mga symptomatic, returning residents, returning OFWs kag iban pa. Ginaprobahan na sang Iloilo City Council ang hinyo ni Mayor Jerry Treñas nga panubuan ang presyo sang RT-PCR test. Halin sa 2,500 pesos nga price rate, ini ang naging 1,800 pesos. Luyag sang alkalde nga mapahapos kag mapabarato sa tanan ang pagkuha sang RT-PCR test. Nagapati man si Mayor Treñas nga ining sabat sa panawagan sang business sector para sa regular nga pagpa-swab test sa mga empleyado, ilabi pa nga amat-amat na nagabukas ang mga business establishment sa syudad kag madamo nang nagabalik sa trabaho. Sang una, nagsukot kita 4,005, ginpalubok na sa 2,005. Kag subong ginpalubok pa natin sa 1,008, kay gusto ta mas mahapos para sa pumuluyo ta, no? Aside sa nagapatest kay symptomatic, may nagapatest para mag-open ng ilang negosyo para magpasigurado nga negative tanan sa ilang businesses, no? Base sa pagsulundan sang Department of Health kag PhilHealth, ginatag sang alkalde nga libre ang swab test sa Uswag Molecular Laboratory para sa mga symptomatic, referral sang doktor, returning overseas Filipino workers, returning residents kag may close contact sa COVID-positive patient. We are just making this easier for everyone. Balaan man naton nga kung symptomatic ka kag kung madala ka sa close contact why na bayad because ang city na lang na manakot sa PhilHealth, assuming nga makabayad man ng PhilHealth. Ang sa libre nga RT-PCR test, libre in the sense nga under sa rules ng DOH kag PhilHealth, ang tanan nga symptomatic kag ang dala sa contact tracing ng close contacts, dala ni sila sa libre nga RT-PCR test diri sa aton kag sa iban man, no? Bisan private laboratory, madala man na sila because dala na sa rules ng DOH kag PhilHealth. Nagapanumduman ang lokal nga panguluhan sa publiko ilabi na sa mga nagpa-swab test sa Uswag Molecular Laboratory nga sarang mapakuha sa iban o kung tiglawas ang resulta sang swab test alas 2 sa hapon pagkadason nga adlaw. Magpadala sang authorization letter kag ID sa mga tiglawas nga makuha sang resulta o kung mag-login sa inyong email address nga ginhatag sa swabbing center agud makuha ang kopya sang RT-PCR test result. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Mga nagapuyo sa subdivision kag iban pa nga sektor sa komunidad, masunod nga target sa vaccination rollout sang syudad. Gintumod na ni Mayor Jerry Treñas ang masunod nga mga sektor nga target nga mabakunahan sang lokal nga panguluhan. Plano man sang alkalde nga mabakunahan ang mga nagatrabaho sa sulod sang balay. Magalibot man ang City Vax team para mabakunahan ang mga nagatrabaho sa national government agencies, regional offices, mga nagatrabaho sa Department of Public Works and Highways, Regional Office 6, contractors, fiscals, Philippine Ports Authority porters, lakip ng mga army personnels, gikan sa Hamindan Capiz, kag sa mga kabanohanan sang Dingle, Miag-aw kag Kalinog. Matandaan nag-procure na ang syudad sang Iloilo sang AstraZeneca vaccine nga ginausar sa ongoing vaccination rollout sa mga vax sites. Magluwas diri, padayon nga nagabato ng Iloilo City Government sang dugang nga supply sang bakuna gikan sa national government. We are going to the subdivisions. So we are coordinating with the subdivision associations because we want to help out while the members of the household, especially the families, are already vaccinated. There are some houses where the helpers, the drivers, the cooks are not yet vaccinated. We have to reach out. Nagapangabay man ang alkalde sang kooperasyon sa mga pumuluyo nga kung mahimo, hindi na magpili pa sang brands ng bakuna, magluwas lang kung ikaw magatrabaho sa luwasang pungsod. Sa subong, pagpabakuna ang nagapanguna nga solusyon para mahagan-hagan ang kaso sa mga COVID-19. Naibaluan kapin 30% na ang fully vaccinated sa 525,000 nga total target population. Luyag sang alkalde nga malabot ang target nga herd immunity. And schedule vaccination in gyms which are near these subdivisions so that we cover everyone. Why kita choice?
Every day we are looking for other sectors. Like ang BPOs, no? May mga report sa ako, may iban pa nga ba ay na bakunahan. Let us all vaccinate them para protektado din kita. Samtang, ginpahibalo naman sang alkalde sa publiko nga extended na sa Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad sang Iloilo, umpisa Setyembre 8, tubtub 30. Dane Raffles, para sa Level Up Patrol.